nagkapasalamat kami sa sininga tinion, sa sininga adlaw ang imugintag na ang magdililipon kami. Amay, nagapasalamat kami sa kabuhi ng padayong ginahatag mo sa amon. Lord, nagapasalamat kami sa sininga panimalay. Salamat, Lord, sa bagong kabuhi, bagong pagpangabuhi, bagong balay, Lord, na ginahatag mo sa family Dormal, sa Kachaybita, sa pamilya ni John John Tegnerisa. Kabay, Lord, ikaw ang manguna, ikaw, Lord, ang manginsintro sa ilang pagpangabuhi, amay. Kabay, Lord, ikaw magabindisyon sa sininga panimalay sa ngalan ni Jesus, Lord, and by the blood of Jesus Christ, Lord, ikaw, Lord, ang magasild sininga balay sa sala, sa gwa, sa kusina, sa kwarto, sa CR, sa tanan nga palibot, sini Lord God, nga parte sini nga panimalay, by the blood of Jesus Christ, Lord God, ikaw ya Lord magasilyo sini, ikaw magalimpyo sini, amay nga kabay, magapuyo sila, Lord, nga may kalipay, may paghigugma, may paghidait, Lord, sa adlaw-adlaw nga tanan, lalo na, Lord, sa ilatag sa katagipusoon, amay upod kay Chaybita. Kabay, Lord, tagaan mo pa malawig nga kabuhi si Chaybita nga makaupod sa namon. Salamat sa kagipusoon ni Nang Tersing.